Isyo, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyo, serbisyo, Aksyon Reports Afternoon Edition. Aksyon Reports Afternoon Edition. Diri mabatian ang mga nagapanguna nga mga follow-ups sa mga hitabo sa Negros Occidental kag Bacolod. Aksyon Reports Afternoon Edition. Upod sa atong mga action reporters, kag karon ang inyong alagad. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Aksyon Reports Afternoon Edition. Una sa balita, una sa aksyon. Las 5:04 Aksyon Radio Philippine Standard Time sa lawat. Good afternoon, Bacolod, Negros Occidental, Bugos nga Pilipinas. Pizza oso sa bulan sa Oktubre 2020. Inyo ka aksyon. Aksyon na Marlon Genovea. Kagkaroon sa atong Pangulong dinala. Una kita sabayan sa nga balita lokal, nano ang mga talalupang doon nga mga balita sa balita lokal. Senador sa nga Pilipinas makadto sa Bacolod buwas nga adlaw ang ngalan Richard Gordon Sr. Sa balita, nasa aksyon. Mas bantog sa tawag nga si Senador Dick Gordon, Senador kag chairman sa nga Philippine Red Cross. Ang katuyuan sinagod magasugilanon sa mga opisyal sang surad sang Bacolod kag probinsya. Ang tubiko piho nga way nasang iban pa kundi paano maresolbar ang problema sa COVID-19. Isa sa mga opisyal nga istoryahon ni Senador Gordon amo si Governor Bong Lacson. Tapos sa ina sa nga istorya, Lacson kag Gordon nag-aatubang naman sa mga katapos ang media sa Kapitolyo para ipresentar ang mga naistoryahan kag iban pa nga mga plano. Una sa balita, una sa aksyon. Nagaligad nga Agosto maka-aksyon ko madaruban nga si Senador Gordon. Nagasiling nga ang Red Cross pwede sa gihapon makahimo sa nga COVID-19 test. Bisan pa nga may problema angot sa wala mabayaran nga mga balanse sa Philippine Health Insurance Corporation. Ang controversial subong PhilHealth bagod man sang hindi amo nga hinimo sang pila ka mga matagas nga opisyal. Tihambal ni Gordon makaksyon pwede sa gihapon makahimo sang COVID-19 test ang Red Cross. Bisan pa nga nagapangatubang sang problema angot sa wala babayaran nga mga balanse sang PhilHealth sa ila sa organisasyon. Yang Philippine Red Cross is inika humanitarian nga organisasyon. Ang moto sila gani, always first, always ready, kag always there. Una, handa. Kag ara diyon kon kinahanglanon. May balawan naton ini mag-action buwas nga adlaw kung sige hapon ma-maintain nila ang testing operations kag makaakomodar sa mga pasyente. Bisan pa nga ang bayad siri ang naka-charge sa health insurer sang gobyerno, state health insurer sang gobyerno amo ning PhilHealth. Diri sa Bacolod ang Red Cross sa Nibaloan may kaugalingon maka-action man nga COVID-19 molecular laboratory. Inagurahan ni nagligad labang nga bulan sa Agosto 18 ara daho sa 10th Street Lacson, Bacolod City. Accessible sa mga tawo nga taga Negros Occidental kag sunod sa Bacolod.
Ano ayhan ang iplastar ni plano ni Gordon buwas nga adlaw hibaloon. Una sa balita, una sa aksyon. Samtang ano pa kinibang sila nga balita sa bahin sang lokal, extended ginpalawig. Kung tani pagbalik ka operasyon sang emergency services sang Corazon Locsin Montelibano Memorial Regional Hospital. Sugod na alas 6 kay na sa aga, wala madayon. Bangod ginpalawig ang suspensyon. Imbes nga alas 6 kay na sa aga, ginhimo ini maka-aksyon alas 6 subong nga gabi. Bot sa lingon gindugangan isa ka dosina o kung 12 ka oras ang extension. Temporaryo nga pagpauntat ginsugdan. Alas 6 ang aga sa tong Martes, Oktubre 6. 3 ka adlaw kag 12 ka oras nga kalawigon. Pero ang pamangkot na rin maka-aksyon pamangkot sang kalabanan kung pila bala ka mga tinuga o kung pasyente ang kuntani nagtinguha nga magpabulong o kung luyag mag-ambit sang emergency nga pagtatap sa mga hospital. Ang rason sa suspension mga ka-aksyon sang emergency cases bangod sa ginpatigayon nga pagpanilo kag disinfection. Usog ba ni subong agod malikawan ang posible paglaton-laton sang kagaw nga korona kon may ara gid man. Pero isa mga ka-aksyon sa nakakuha sang atensyon sang mga tawo hindi lamang diri sa Bacolod kundi pati na sa ibang nga lugar sang pungsod. Amo ang senaryo kung eno maduduman nagligad nga adlaw ang kuntani pagpabulong bala sa isa ka lalaki nga aksidente nga nahulog sa lubi ginkargas tricycle pero wala makasunod kag nagbiya na lamang. Tubtob naglapot pa sa punto maka-aksyon nga Aksyon Radio. Ang obligasyon sa Aksyon Radio kag papel amo lamang ang pagpaybalo sa publiko sang matutuod nga hitabo kag mabuligan ang dapat buligan. Ibaloon ang mga kabaltahan kag tinguwaan nga tadlungon. Ang gwa maka-aksyon na amo payang binasol sa sining senaryo nagligad nga adlaw diraho sa sagwa sang IR sa nga Corazon Locsin Montelibano Memorial Regional Hospital. Ang rason sa maka-aksyon bangod sa istorya nga palupad, di may video nga amo nagapabatuod sang tutuod nga natabo maka-aksyon pero ambot langaw nga nagatungtong sa tungaw. Lain ang sinugid nga istorya. Aglain ang nakalabos pabunuan sang saring hospital. Kaya magsiling kita hospital sa gobyerno mo kuntani ini ang dalangpan sa mga pigado nga tao. Kabay pa nga pabalik sang operasyon sa emergency services. Tanan makomodar, buligan na dapat buligan at hindi magpadala sa halit sa COVID-19 nga pandemya. Ang pagbalik operasyon alas 6 subong nga gabi na. Di ba noon tabi? Kung pagbalik sang operasyon may problema pa nga magtutuhaw kung magluluntad. Una sa balita, una sa aksyon. May problema naman nga masumalan. Kabay pang wala lang. Alas 5 si Aksyon Radio Philippine Standard Time. Ano pa kinibasa rin nga balita sa bahin sang lokal. Surveillance testing sa mga manugbaligya nga sa dalagko nga merkado sa Bacolod. Nakahanda na. Sino ang preparado na? Sino ang nagapaganot pa? Ining plano daw nagrinong kadol ni nagginumon-gumon. Why na yun madesisyonan? Bangod kalabanan sa mga nagabaligya siring dalagko nga mga merkado maka-aksyon. Daw sobra pa sa wiper ang ulo, nagalungo, nagapabatok, kag hindi gin magpakuha sang swab test. Ang swab test ang katuyuan para kuno may balawan kung sino ang may kagaw nga korona kag sino ang wala. Ang schedule siri kung tani nagligad pa ning Oktubre 3 pero gin paisol, gin idog-idog, gin talana sa Sabado Oktubre 10 na. Mangintayo yon kag matawhay ayhan ang resulta sini. O kon base kon magdangat na naman sa Siringgitanay kag ginahunay. Una sa balita, una sa aksyon.
Ang balita sa mga adlaw maka-aksyon ang presidente sa nga Major Market Associations Manukan country kag flower vendor sa Bacolod City nagpabutyag man sa nga ila sa nga suporta sa October 10 nga surveillance testing. Mga lideres sang market associations kag vendors nagpermahanay sa isa ka manifest of acceptance manifesto kag manifest of acceptance and support. Kahapon ini para sa ring surveillance testing ako na ipakita nga sila ang nagapasugot langon sila ang nagapate nga para ini sa ila kayuhan kag kalawasan sa ulihi hindi lamang sang mga manugbaligya kundi pati na sa mga miyembro sa ila sa pamilya kag mga market goers o kon mga nagpanindas bakulod. Ang isyu angot sa kuno basigin sakyan sang pangontra nga grupo sa politika. Basi mas labi pa nga magsingki dahaw bantayan kung ano ang matabo kag kung matagayon gid man ang testing kag magdamo ang magpositibo way taman ginapangayo. Ano mangin sitwasyon sang Sentral, Libertad kag Burgos nga mga merkado. Una sa balita, una sa aksyon. Implementasyon sang baka-traka system sang Bacolod madayon sa piyag sang isa ka bulan nga extension nga plano ihatag sang syudad sa mga negosyante nga wala pa makakompleto sang ila sini nga pagproseso. Una sa balita, una sa aksyon. Parehistro na manang panawagan sa ato sini nga syudad. Sa balita nasyonal maka-aksyon manuhon talang isa lang. Ang Manila isa sa mga lugar nga may madamong nga tao kag puloy-an nga naga-inikit-ikit lang. Subong wala na sa mabatian nga gahod sang video key kag karaoke. Si Mayor Esco Moreno nagperma sang Ordinance number 8688 nga amo ni ang balasihan agud dumilian ang pagkanta sa karaoke. Ang hampang sa video key machines kag iban pa nga mga sound producing devices. Sugod alas 7 sang aga hasta alas 5 sang hapon. Umpisa Lunes tubtob Sabado. Ang tuyo sila maka-aksyon para hindi mas disturbo mga estudyante nga naga-online classes sila sa nga balay. Ang madakpan nga wala nagapati, multahan, 1, 2, tubtob 3,000 ka pesos. Bantayan, bangod base sa iban nga probinsya o kon lugar, sigurado nga ilaman ini nga sundon o kon ilugon. Subong wala pa, kaya nga aman, pasi wala pa naman nila, mabatsagan ang disturbo sang sining karaoke kag video key. Una sa balita, una sa aksyon. Mayo man nga plano Mayo man nga may lokal nga kasuguan ng isa ka lugar maka-aksyon. Kaya may ara gid maya tawo nga wala sang pakailam sa mundo. Bisan bal-ana gid nga makatugas ang eskandalo kon gahod alarma disturbo. Ara sa gihapon kami ni Rotoldo. Way nilabot nga sa isang taos kalibutan. Dari sa Bacolod kag Negros Occidental. Pwede man iniayhan nga ipatuman. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Aksyon Reports Afternoon Edition. Alas 5:16 Aksyon Radio Philippine Standard Time. Sa saringa mga talion ato na balaon. Observation report sa ato saringa patrol. Pasulusin ingan taring sitwasyon sa ngasuran sa Bacolod. Sa saring rush hour, pag sinumbali sa mga tao, pag sinumbali sa mga salakyan. Sa report ni Aksyon dyan sa patrol. Aksyon dyan, mayong hapon, please come in. Mayang hapon usun mo, mayang hapon sa tuturan nga mga kaakson, magulugal umo ng aton nga kalangitan, ng aton nga panahon, diri sa palibot sa syudad. Siri man nga hapon, nagtuloy kay aksyon mo, pero tigil makadali lang man, pero diri sa atong ginakampangan, na dumat-amat na naman siya nga nagabalik, no? Ang aton na biso una ang mga kaakson, nila ang nagpanakayon sa gihapon. Siri man nga matriyon, ang napapaulit pa lang sila tagsa sa mga puringan, magtriparal gid sa proteksyon sa karawasan, payong, kapote, kalo, jacket, kag iwan pa, no? Hindi na ito predict na nugin ang hindi na ito naka dugit sa dulom sa aton kalangitan karon nga po mga ang patrol karon live kita mismo nag-report dari sa tubang naman sang dari sa may Plaza Mart Aksyon Mart Last 5:17 Aksyon dyan, standby, balikan talang ka dugay-dugay kay basi kon ara ka sa lugar nga medyo pigaw-pigaw ang signal. Balikan talang sila Aksyon na Oliver para nga at least mangin klaro ang ilang sining nga presentation.
Alas 5:17 ang tiyempo sa Bongho. Based observation report sa patrol noong tigid Mayo. Aksyon dyan, balik ka report, please, Kevin. Sa siling na Aksyon Mar, nagapabingin sa gihapon, magulugan umon ang panahon sa palibot sa syudad. Siling hapon, ang patrol, live kita mismo nag-report dari sa tubang mismo sa Plaza Marta sa Dalan Araneta, dari malapit sa parkingan sa mga jeep nga may ruta, Bipunta Taytay, downtown area, Mandalagan, Libertad, Barago, Libertad, kay iban pa mag-aksyon, nagasinumbali ilang, dasig lang ang pagwa sa mga jeep Aksyon Mar, kay damo gid man sa mga pasahero karon nga hapon. Pero kung nato pagambihong malindig to sa may circumferential road sa hapon, moderate to heavy to heavy ang traffic situation mga ka-aksyon sa area naman diri sa Dalan Burgos Circumferential Road. Dagagana ang traffic lights, may traffic enforcers kagin pamtang ang ato naman nga Bacolod Traffic Authority Office na mismo sa Dalan Burgos Circumferential Road. Amo ni magatag-abis ang sistema gid. Kaya mga instances kadaan nga may mga pribado sila kada di pasay nga jeepney nga nagabiting the red lights ang gakagwa kung kaisa kay bangod nga lapad-lapad na dalanon. May mga chances gid nga gaka-congest ang mga salakyan sa tunga mismo sang dalan kag hindi dali-dali nga magka-penetrate o kung nakatabok sa intersection point ang mga salakyan nga miara nabi kung green light na sa ila naman nga bahin mga ka-aksyon. Isa na sa mga problema nga ato nakitaan dra sa ila mismo sa Burgos Circumferential Road. Abiso sa mga motorista dra especially sa tubang sa Bacolod City Government Center sa may exit area nga may ara dra portion sang dalan nga gina-construct kag one lane gid lamang mga ka-aksyon ang malabyan sa mga motorista gikan naman sa sur padulong norte nga bahin sa amo mismo nga lugar. Dito malapit man sa entrance sa Bacolod City Government Center, may araman dira nga may ginkot-kot kag wala pa siguro natapos ang curing period kay may baral pa kung may barikada pa nga ginbutang ang mga otoridad kag ang malabyan sa gihapon nagamabilin one lane gid lamang mga ka-aksyon. Though hindi gid mo silang kanawi kung kalaba abi ang gina-construct dira o kung under curing period sa dalan mismo mga ka-aksyon. Pero ini kung gabi especially medyo madulom-dulom ang ina nga bahin, dapat magalunggid ang aton nga mga motorista. Tuman na kalabas ang pila sa mga salakyan nga dra nagalusot sa may Las Palmas subdivision mga ka-aksyon. Diretso sa may circumferential road. Abi kaya mo ni abing Las Palmas subdivision action mo, amo gini ang ginahimo nilang diversion road. Agud malikawan ang tumang kabugat sa dalagan sa trapiko dira sa may nice extension diri man sa may Burgos Circumferential Road. Amo na kung ikaw nakabalo ka, like for example from Lopez High na ikaw, hindi na lang ka magdiretso sa may Bangga Patso din ma left ma right turn going sa may Burgos Road diri na karabanan nagalusot sa may Gonzaga extension kay lapos na mga ka-aksyon sa may Las Palmas subdivision. Then dra na sila galabay mga private nga mga salakyan kay para dire-diretsong biyahe pakadto naman sa may Circumferential Road. Shortcut sa mga kabig kay mas sapos kag mas madasig ang travel time sa aton nga mga ka-aksyon. Pero kung diri naman sa may Dalan Araneta, hindi kita mo sila tuman kabugat sa dalaga sa trapiko kung ikaw para napatuon Lunes, Martes, to Miyerkules gadlaw. Diri sa atong ginakamtangan, moderate gid lamang ang traffic situation. May mga instances nga moderate heavy ang traffic. Kung mo isa diri ka mga development action mar, amo nagabaligya sang saging, nagabaligya sang chicken joy nila ang Apollo Akanon, Apollo Asodan, ariyo ginlaksan na nila ang dalan. Amo na kung kaisa may mga cases gid nga hindi gilayon kung dasig ang movement sa mga dipasay nga jeepney gikan sa may SM City Bacolod kag nagalabay diri sa may Luzuriaga Street mga ka-aksyon kay kalabanan sa mga balaligya kung nagabaligya ari na sa kilid sa dalan nakaplastar. May mga dalab lang nga mga karito kagiban pa do nagabawi ang kalabanan mga baligya saging kagiban pa. Pero hopefully taning mapaiso-iso lang sila kag diri lang sila along the sidewalk, hindi lagi magkokopar sa dalan para though hindi gina mo sila kabugat ang traffic pero may mga instances kung kaisa especially diri mismo mga ka-aksyon sa may Dalan Araneta nga nagabugat gid man ang dalagan sang trapiko. In so far mo na ang pinakauling nga sitwasyon diri sa aton ginakamtangan. Yari naman, nagbalik na naman ang tulot tariti mga ka-aksyon. Sa nasiling ko na, mas maayos nga preparado kita subong hapon na hindi kita mabasa sa ulan, kaya hindi kita magbaratian. Pero sa aton tanan nga mga ka-aksyon, so nga panahon, basa mo silang tiyempo namin kinigop sa mga init nga kape. Pero kung kape nga aton ginahambalan, simple lang
resulta sa patron ang taglibot sa Bacolod. Aksyon John Diaz mula sa patron sa Aksyon sa Bacolod. Aksyon Radio. Diin ang makini, Joy dishwashing liquid o ordinaryong Okay, dari kita anay sa pag abi-abita, pag-welcome, pag-acknowledge sa nga monitor sa ato sa live stream. Kay Jocelyn Receveta Olak, good afternoon. Aksyon Marlon, Alex Montesa, mayong hapon. Lani Mitokwa, good afternoon Aksyon Radio. Araman si Rose Salvacion, good afternoon sir, watching from Hermelinda Homes, Mansilingan. Edward Alejano, good afternoon Aksyon Marlon. Rose Guevara, hello. Simon Pacheco, mayong hapon, watching from San Fernando, La Union. Laila Arsenal, good afternoon Aksyon Marlon. Namian ko mamati sa nga background, daw feeling ko ara lang ko sa Pinas. Hambal ni Alex, wala pa na gali mahatagan solusyon ang isyu sa PhilHealth sa PNRC. Dugay na nga utang nila ti paano pa na makapaswab test ang PNRC. Tungod ang ila nga inugsweldo kang ipamakal sa mga testing kits ara sa PhilHealth daw tatlo na kabulan nga isyu. Balanta na boss, totoo Alex, to, kay R&D boss, si Senador Gordon, Bacantos Bacolod. Jocelyn Libuon Dispoho, good afternoon Aksyon Marlon. Romvel Senerusa Hinko, always listening sa Morsha. Tamyaw ko lang si Rabi Aysaya nga pamatigid. Arlen Preyo, baw daw ara lang ko sa Negros ba, watching from Laguna. Maria Cecilia Pabon Jimenez, mayong hapon sir. Salamat. Harapan si John Marie Radok, kapapati kami ni Permi sa FB Live sa La Castillana, God bless. Zet Alunan, good afternoon Maria Cecilia Pabon Jimenez, watching live sa Barangay Alihis. Habal ni Alex, boss na balaan ang resulta sa mandatory face shield, desisyon sa syudad. May posibilidad paiyahan nga magabalik sa MSCQ mode ang syudad. Sa Bacolod, duda lang ko kung efficient and accurate ang free swab test na gina-offer sa syudad. Haraman si Alex Fuentes, Minda namin Minda. Monitor kami diri sa may Kawayan, Negros Occidental, tamyaw ko dira sa Hinablos ko. Sa Barangay 35 Bacolod, nabudlayan gid sila sa Modiol, kaya wala na si Mama nila, si Stella, Marie Andoy, Len Rose, Kate, Cyrus, Shelby, kag Bryce. Patay na si Mama nila, keep safe. Hambal ni Minda namin Minda. Melvin Peñafiel, maulanon nga hapon ang sumar, monitor Makati, Heaven. Elmer Rex Octavio Aginga, monitor lang tigikan sa Malati, Manila, tamyaw ko lang mga utod ko. Himabay lang sili. Aging nga Matamaro kag family Octavio dira sa Barangay Carabalan. Keep safe. Alex Montesa may payong. Rayan Montesa, Riani Montesa mayong hapon, salamat. Evelyn Pomoseno mayong hapon sa Marlon sa tarantaran nga gamonitor. Araman si Ella Escalera mayong hapon sa Marlon gamonitor gikabid diri sa may Kasilingan, Barangay Tangob. Upod ko si Mrs. ko Charity Escalera, God bless ka Aksyon. Kabarangay ko basta Barangay Tangob lang ga kuna no. Lord Jean Abante, mayong hapon Aksomar, mayong hapon sa Holieza family sa Palaka, Pulupandan, mamati po. Salamat po. Ambal ni Lord Jean Abante. Kay Nang Teresa Abante, kasunod gid ang Abante family ba? Ganit lang lihog si Pari Ronnie Matyong sa Narawis, Hinigaran lang na sila. Salamat ng Teresa Amante sa Barangay Tangob, Baria. Rodney S. Harder, good PM Maxomar, monitor na via FB Live. Araman siya, okay, babaw niyo. Maria Luz, okay. Dalang. Maria Luz Grijaldo Makunat, good afternoon. Pacific Compuesto Tubisi. Olive Prado Gargaritano, mayong hapon sa Marlon, adik lang ko nga monitor sa Riyadh, Kingdom of Saudi Arabia. Araman si Martin Aliling, good afternoon. Si Vanji Kenyaniola, good PM, watching from Villasilia, Barangay Taguling. Alas 5:27, Iban, balikan taraman dugay-dugay, standby. Mapunaw nga hangin agad
pamati alamon ginasanligan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita, may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Patayong aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Patayong aksyon radyo, salamat isa pa serbisyo. Patas kag balanse, patuod nga mensahe, wala sang ginadang pilihan. Padayon Aksyon Radyo. Pagkolon yung tag negros anon inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karong tag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na ngay, sumsan ang mga kalintangan. Responsable ang pagbalita, pagdayon na ipalak na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalatag palangga. Padayon Aksyon Radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon Radyo, bakolod saludo sa imo. Sa ding implementasyon sang baka truck system sa Bacolod, aton hibalon. Aksyon Radio City Hall Report. Sa report ni Aksyon Art ay hopon sa Bacolod City Hall. Aksyon Art, sa report ng hapon, please kabin. Din kalipay Aksyon Marlon ni City Administrator at the same time Emergency Operations Center Executive Director nga si M. Ang na at least nakatagan na solusyon ang technical nga issue pala parte sa sining Bacolod tracking system sa COVID-19 matapos nga naka-experience siya sa kabudlayan ang publiko kung nag-backdown ang system sini nga mong nagabaton sa mga luyag magparehistro sa sining backtrack system nga ginadapt naton from South Cotabato. Now, sunod rin kay ang may ara sa gindugang ng mga server para i-accommodate ang isang Bacolod nga registration, no? Kay not only residents
kundi pati ang mga commercial establishment ang dapat na magparehistro. Agad nga may aras na sing official, pwede na sila magagamit sa amo nibing gadget nga mag-scan sa mga QR code sa mga rehistado o kung may backtrack card nga mga bakulon nun. Now, kundi ang plano sa mismo author sa ordinansa nga si Councilor Lady Glis Gonzales ang punong barangay sa Bacolod, nga i-consider nila at least daw isang bulan na Sir Marlon, nga daw extension na sa mga negosyante. Ng iba ay pa nakaproseso, so tagan sila layway nga matapos ini after or in another 1 month. No? Pero ginklaro rin ni ang nga may mga nagkakompleto naman mo ng mga commercial establishment. So after the required 15 days nga publication, sila ni ang ipatuman giniya sa City Government of Bacolod. Dugang pati rin ni ang sila nga importante man ini sa nagapatayon nga monitoring kag tracking system ginay mo sa city in order nga ma-determine katin pagid may mga close contact kag mapasan yung pagkinang kampanya sa city agud sa pagsolbar sa problema nga dulot sa COVID-19 nga pandemya. Yaring palayag ni City Administrator kag CEO Executive Officer Emma. Ma-implement kikita sa aton yung backtrack for those businesses nga ready na sila ya kag capable na sila ya mag-scan na download na nila ang application kag pwede na sila mag-scan, then pwede na i-proceed ang ina nga mga establishments. But for those nga hindi pa maka-download or wala pa sila sang capability, which is hindi man gani na Aksyon art kay kahapos man lang bala i-download mo lang kit sa phone and then ara na dayon bali ma-register ka una as an establishment kay tatlo na ka klase ang registration una as citizen, as visitor, or as establishment. Both silingon if you are an office or mga commercial establishment, dira ka ma-register para ang imo nga establishment is already registered. Ma-download mo na tayo ang CTS nga application. Ni City Administrator balita gikan sa Bacolod City Hall ang Aksyon tayo puno na sa balita una sa Aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Aksyon Reports Afternoon Edition. Las 5:35 Aksyon Radio Philippine Standard Time. Salamat sa report ni Aksyon na Artay Hopon halin sa Bacolod City Hall. Yari naman ang pinakabag-o kag pinaka-epektibo nga ebalso. Pamati ang namon ginasandigan Tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na Minsay nga may dala paglaong kag kasanat Tinuig na nagligan ikaw gihapon ang ako nga estasyon Sa pagbutlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton Mga balita may dala inspirasyon Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon Patayon Aksyon radyo Bacolod saludo sa imo Patayon Aksyon radyo Salamat sa pagserbisyo Patas kag balanse Patuod ng mensahe Wala sang hinadampigan Patayon Aksyon Radyo Okay, second batch ang ato sining pag-acknowledge sa mga gabanitor sa live stream. Sa live stream si Lord Jean Amante
Aksamar, greet ko po si Jen Miranda Julieza at Nanay Eta family sa Palaka, Pulupandan, watching sa Kuwait. Araman si Inday Blaza, mayong hapon lang, salamat. Roth D. Kuzawa, good evening. Aksyon Marlon, monitor lang ko, salamat Roth. Si Regses Ongsod, mayong hapon ng Marlon, monitor gid ko di sa Pubs Gas Station, Barangay Dos Hermanas, Talisa City. God bless. I love Aksyon Radio. Hambal ni Regses. Hambal ni Alex. Patamyaw ko lang ang Familia Ramirez from Barangay Caridad, Bago to Barangay Granada, Bacolod. Especially sa Tihado Clan. Maraming gid salamat, sir. Medyo gatulo talit hina sa lugar ni Alex Montesa ko, no? Si Yvonne Buesher, good PM, Dan sharing. Salamat Yvonne. Alas 5:38, balik kita Goodway. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyog, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig, istasyon nga hindi kamo pagkalipatan. 7 ka mga kongresista, 1 ka gobernador ang araw sa nagkulist sa pedaya yung pamangkot to nagligad para pamaninga linaw wagay sa ngalan wala naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang kung guys nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sa inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra wala niya tsansa mo, nagpasarhag na ang kamera, wala ang ila counterpart sa Senado, nagpabungol-bungol. Kamuda daw pinagusto lang sa kamera, insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, Sabado, Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019-10-CoV. I issued an order to Executive Secretary Mijal Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sang pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sang pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sang pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 katuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kahanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa tunga sang mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga patas sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglaptas ang salak nga impormasyon. Sa pagluntad sang kalamidad, gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahatag sang pahanundom agud maluwas ang kaugalingon. Ang pamilya, kalakip na ang tanan nga kaaksyon. Sa tion sang kasubo, nanari-sari nga mga matahom nga drama ang nagalingaw sa inyo. Ang inyo reklamo amon ginpamatian kaginhatagan sang aksyon. Padayon ang reforma sa serbisyo ang ginahimo sa Aksyon Radio Bacolod agud madulong ang balita sa diin ka man nga bahin sang kalibutan. Ang Aksyon Radio Bacolod nagapanguna sa kadamuon sang online engagement sa Isla Sang Negros. Ang Facebook followers sa istasyon ang nagdangat na sa masobra tunga sa milyon. Bacolod kag Negros anon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Humalin sa tubtub subong, nagapanguna sa gihapon sa balita, serbisyo publiko kag kalingawan ang Aksyon Radio. Napili bilang finalist sa UP Comrade Sox Choice for Gandingan ng Katarungan sang Gandingan Awards 2020 ang Aksyon Radio Bacolod.
Naghakot man sang pagpasidungog nga makatapo kag programa sa Aksyon Radio Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020. Ang tanon nga kadalagan nga naangkon sa Aksyon Radio Bacolod sa masobra 5 kadekada ang nagapatimaan lamang sang padayon nga pagsalig sa mga pumuluyo sa radyo nga nangin kabahin na sa ila matag adlaw nga pagpalabot. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kaulog na na'y Sabisan ang mga kaintangan Responsable at ang balita Kagaya na na morning, bilog nga dakpanwa sa Bacolod, bilog nga probinsya sang Negros Occidental. Action Hotline! Mayad-ayad nga aga sa liwat sa aton sini nga magka-aksyon nga nagamonitor na karon nga aga sa aton. Maayong udto Pilipinas, Aksyon Balita Banat Bulig. Mayong hapon naman sa ito mga palanggang mga palamati. Ayun nyo naman kubos nga lagad sa Tito Wilma, upod ninyo karong nga hapon sa pagpangalagad sa palatuntunan. This is my life. Amon, first time ni natabo diri sa aton sa Pilipinas kag sa kalibutan nga nag-amon ning senaryo ta. Yes, maayong gabi kalibutan. Welcome na sa pagpangalagad sa Aksyon Firing Line. May gabi sa liwat, kamusta naman mapalangga naman tagpalamati, region-wide mga palagag kita sa labilin isa ka oras, 19 minutos, karon gadlaw Miyerkules. Anniversary Aksyon Radio Bacolod. Isa po kayo sa haligi ng katotohanan para sa kapayapaan, hindi lang sa siyudad ng Bacolod, kundi pati sa lalawigan ng Negros Occidental. Mabuhay ang Aksyon Radio Bacolod. Sa pihak sa mga pagtilaw ngay natubang sang komunidad, padayon nga nagpangalagad sa inyo. Kahapon, subong kag sa palabuton ang Aksyon Radio Bacolod. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod. Alas 5:45, balikan ta nga to sa Riga Patrol, ibalon ta na detalye sang balita with Aksyon Jan Diaz. Aksyon Jan, sa balik ka report, please come in. Nagala o magsunmar ang hanay sa nga mga shipping line operators diri sa probinsya sa Negros Occidental kag probinsya man sa Iloilo nga sining nga semana magapagwa na sa nga mando o executive order ang duwa ka mga local government unit executives o kon mga alkalde kan duwa ka mga syudad amo ni syudad sa Bacolod kag Iloilo nga nagalit aksyon mars ang ilabing travel ban o kunabi ang mapagdumili pa sa biyahe sa mga sakay ng dagat Bacolod Iloilo and Iloilo Bacolod. But silingon, nagalaom diri ang hanay sa mga shipping line operator nga ibalik na ang biyahe sa mga fast craft diri sa may Western Visayas. Ginalauman nila aksyon mar nga basi sa bunga gabi o kung buwas or within the week magapagwa na sa ilatag sa executive order si Bacolod City Mayor Emilio Nardia kag si Iloilo City Mayor Jerry Treñas kaya according to kay Mr. Frank Carbon sa Wisam Express nagpasapol na si Mayor Treñas dito sa Iloilo sa mga shipping operators sa kung ano ang mga pagsulundan nga iga-implementar nila sa liwat nga pagbalik sa biyahe sa mga fast craft. Do according to kay Carbon, wala pa sa specific date kung saan o gid magabalik pero ilagin expectar na within the week or in the coming days nga magapapagwa na sila sa mando aksyon na Mar. According to kay Carbon, mahimo una nga makapagwa sa mando si Iloilo City Mayor Jerry Treñas and then magasunod si Bacolod City Mayor Emilio Nardia. Pero ang ila diri nga ginasagaho makuntani magsanto lang ang executive orders sa duwa ka mga local chief executives para wala na sang confusion o kung hindi na mabudlayan ang mga pasahero sa tion nga magbalik na abing biyahe sa mga fast craft. According to kay Carbon, sa mga panahon, kung mga yan sa idalom sa General Community Quarantine o kung GCQ ang duwa ka mga syudad, ginapanugutan na ang ginatawag nilang inter-island travel o galing lang kay kinanglanon gyapon sang permiso kun mando gikan sa local chief executive o kun local government unit aksyon Mark. According to kay Carbon, karon naman nga mga pagsunundan kung guidelines kay patuman sa mga local government units, especially in terms sa pagpasakay sa pasahero, sinong ginapanugutan lang ang magkabiyahe kag iban pa sundon gila ka mga shipping companies basta lang no kag sa tion nga magbalik na ang biyahe aksyon Mark. I think naka-meeting na sa Iloilo gani. Ang mga operator to sa
Okay, magdala ko yan. Magiging line skit niya magpa. Ano, ang pati na mo lang sa solo na siyo. Okay, wala. Parang wala na. According kay Carbon Aksyon Mar, nga tikon na mamo sila matabo nga may mahigsugtan na apin duwa ka mga local chief executives. Ang ilaw bro naman dati preparado naman niya ang mga shipping companies, especially sa pagawat ng ticket, ang implementasyon sa pagsukso sa face mask at face shield, ang social distancing sa sulod. Kaya according kay Carbon, ang ilaw naman payo iya mabalik ang biyahe kag bisan 50% na nga yung panugutan, sunod lang ang mga minimum health protocol, kag wala labot sina Aksyon Mar within dira sa level sa mga shipping companies. Ang trabaho mamat-amat ng balik bisan pa skilled workforce or 50% ng operation nila or tanan naging mga trabahante nila magabalik sa trabaho agud nga may palangitan ana no kag makakuha na bisan sweldo, may pakaon na ang mga trabahante ini sa tagsa ka mapamilya kag wala labot sina according kay Carbon daw pagita mabuligan sini kaay na lamang sa mga drivers sa mga pantalan kag mismo man ang nagatrabaho dira security guard, janitor kag iban pa nga once magbalik na ang biyahe magbalik man ang ila trabaho Aksyon Mar. Yari liwat si Mr. Frank Carbon. Carbon ang ila diri ginagduso hindi lamang ang biyahe diri sa Mebredco padulong Iloilo bisan pa ang biyahe dira sa Valladolid ang biyahe dito naman sa norte nga bahin sa probinsya sa Negros Occidental basta ang direksyon padulong lamang Western Visayas sa Region 6 amo nang pagpatag ni Carbon hindi lang magwa sa Western Visayas kahit iko lang taon naton base sa omnibus guidelines wala pa gid man na ginapanugutan Aksyon Marlon sa piyak ka bahin sunod diri kay Philippine Coast Guard kung PCG Commander Jim Benjamin ang gabiyahe nga subong yung roll-on roll-off vessels pagilamang kag ini more on trade sang o na transport sa mga essential goods kag mga services pero according sa iya ginapanugutan man ang pila ka mga individual nga makabiyahe kaya sa mga frontliners mga medical workers mga security personnel Aksyon Mar ang mga authorized persons outside of residence o kunapor kag mga LSI nga may kompleto nga dokumento kag may nagakaigo nga coordination gikan sa tagsa ka mga local government units Aksyon Mar. Ginapanugutan Manila bangod sa humanitarian reason ang may mga special cases sa consideration na nagtaliwan ngay mata may balatian basta ma-evaluate lang kag masas ang gusto nga kinanglanon gid ang ginatawag nila nga travel Aksyon Mar. Tidra siguro mapasugot ang bahay naman sa Philippine Coast Guard. Nagaulat naman si Sir Benjamin sang mando man gikan sa tagsa ka mga LGUs kaya according sa iya kung magbando yung mga alkalde nga mabalik ang biyahe, ipatuman lang man ka mga otoridad kung mabase sa omnibus guidelines na nasiling ko na, based on the general community quarantine nga status ng isang lugar, may mo ang inter-island travel pero kinanglan sang mando o kung panugot ikan sa tagsa ka mga local chief executive. Yari naman si PCG Commander Johnson Benjamin.
nabatian si Philippine Coast Guard and Negros Occidental Commander Jensen Benjamin. Balik gikan sa patulang taglibot sa Bacolod Aksyon John Diaz. Unas ito na sa Aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Maud may TC alkaline nga vitamin C ginedukar ginabalance ka ginapamago ng ato sa ning immune system. May TC nagatapna sang tarang-tarang nga mga infection, may ubo, sipon, tarangkaso, TB, pneumonia kay iban pa nga balatian. Sa pinakamanaming nga kombinasyon, mag-inom sang may TC Parisan Santon Plaza Bal Capsule puno sa anti-inflammatory compounds kag antioxidant properties nagapakubos naman sa mga nagahubag nga parte sa ato sa ning pamatian namon ginasandigan tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na minsay nga may dala paglaom kag kasanat tinuig na nagligan magabalik pagkatapos gid lamang siri. Pamatian namon ginasandigan tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na minsay nga may dala paglaom kag kasanat tinuig na nagligan ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sa biton mga balita nga dala inspirasyon Aksyon Radio Bacolod man sa gihapon patayon Aksyon Radio Bacolod saludo sa imo patayon Aksyon Radio salamat isa pa serbisyo patas kag balanse matuod nga mensahe wala sang ginadang piligan patayon Aksyon Radio Bacolod nun kag Negros sanon inyong pamatian istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran mabakod nga prinsipyo reporter handa sa serbisyo kahapon karon kag sa gihapon kita magapadayon tinuig na nagligan ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbutlak sang adlaw sa pagtuhaw sa biton mga balita na may dala inspirasyon Aksyon Radio Bacolod man sa gihapon padayon Aksyon Radio Bacolod saludo sa imo padayon Aksyon Radio salamat sa pagserbisyo patas kag balanse matuod na mensahe wala sa ginadang piligan padayon Aksyon Radio Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y sumsan ang mga kahintangan responsable ang pagbalita pagdayon na ipalak na malasig
Bacolod, saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon Radio, Bacolod, saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod ng mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radio. Padayon Aksyon Radio. Padayon Aksyon Radio. Sa dinami-dami ng usapin ngayon tungkol sa COVID-19, nangingibabaw ang tanong tungkol sa expanded testing. Ano nga ba ang expanded testing? Bago natin sagutin ito, mahalaga munang malaman natin kung ano ang confirmatory test para sa sakit na COVID-19. Ang reverse transcription polymerase chain reaction o RT-PCR. Good afternoon, Rose Diginion, nagpamatiban. Tamyayo ko no si Mama Ya, pero nagpamati Salvacion Diginion. Hacienda Mercedes Barangay Maa, watching from Barangay Estefanaya. Si Don Ricky Lacson, kaya monitorman, Bob na sila nga dawan ni Busing Kid Miharis ba? Tara sa Gardenville ho, tagap na naigin sila. Ricky Lacson, Kid Miharis. Mayroon sa din papamati na, may gaulas daw ay. In punto alas 6, Aksyon Radio Philippine Standard Time. Aksyon Reports After Edition magabalik buwas magasunod na Aksyon Balita Evening Edition with Aksyon Dale Salazar. Ibang nga balita ay tabanabutan tutok sa Aksyon Farming Line with Aksyon Brian Morodan las 7 tumto alas 9 ng gabi. Ako naman, Aksyon na Marlon Hervaya, una sa balita, una sa Aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue,